Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyanin nato yung mga top stories of the day. Today is February 12, 2026, Webes nga adlaw. Isa kasing coal, ginreport sa sitio Bairan, Barangay General Luna sa Banua Sang Tuboso. Pagpanagtag sa emergency cash transfer sang DSWD para sa mga apektado sa Bagyo Tino, ginsugda na. Senador Bam Aquino nagsapol sa mga alkalde angot sa pagpatukod sa mga classrooms kay paagi sa mga LGU. Isa ka amay patay matapos ginaligar nagkaon sang snake-necked turtle sa Banwa sa Moises Padilla. Kag sa good vibes, Masskara Festival dancers sa Barangay Tangub mag-perform sa Hong Kong para sa Chinese New Year Parade. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa na naman kasunog ang nagluntad sa Barangay 10 sa Bacolod City sa kagabi. 25 ka mga pamilya ang apektado. Sa video nga kuha sang Chamber Volunteer Fire Brigade, bakitan ang nagadabadaba nga kalayo sa mga nasunog nga mga puluyan sa Purok Magtiayon sa Barangay 10 sa Bacolod City mga alas 9:40 sang kagabi. Sa report sa Bureau of Fire Protection, isa ka persona ang napilasan bangod sang sunog. 6 ka mga balay ang nasunog samtang 5 ang partially damaged. Gisiling nga ang sunog nagsugod sa balay sa pamilya Cristobal kag ginausisa pa kun anugid ang ginhalinan sang kalayo. Sa record naman sa Department of Social Services and Development sang Bacolod, 25 tanan ka mga pamilya ang apektado kon 43 ka mga individual. Sa naglikad lang nga bulan, 20 ka mga balay sa Barangay 10 sa Purok Tambipalad ang nagkalasunog. Sa number 9, Negros Oriental nakarecord sang 141 ka mga dengue cases sa sunod lamang sang 5 ka semana. 34 naman ka mga kaso ang narecord sa Bacolod City. May 141 ka mga dengue cases nga na-record sa Negros Oriental humalin Enero 4 tubtub Pebrero 7 sining nga tuig. 34 naman ang na-record nga dengue cases sa Bacolod City. Kung ipanggid sa kasubong nga tion sang 2025, 80.28% ang ginubo sa kadamuon sang kaso sang dengue sa Negros Oriental, kag 26.1% naman ang ginubo sa Bacolod City. Sa records ng Provincial Health Office, ang San Carlos City kag ang Bago City ang may pinakamadamo nga na-record nga dengue cases, tig 18. Wala sang report nga dengue death sa Negros Oriental. Sa Bacolod City, ang Barangay Singkang Airport ang may pinakamadamo nga dengue cases nga report 6 cases. Nagasunod ang Alihis, Kabug kag Handumanan nga may tig 4 ka mga kaso. Nagapahanumdum si Dr. Grace Tan ang head ng Environmental Sanitation Division ng CHO nga dapat manginaktibo ang tanan sa pagpangita sa mga breeding places sa lamok agud malikawan ang paglaptas ang amo nga sakit ilabi na subo nga may pagbag-o sa tiyempo. Human nga because nag-untat na ang pag-ulan-ulan, we need to tanan kita mag-look into sa mga collected nga tubig naton sa panibot naton para hindi magdamo ang aton nga mga nga lamok nga hindi magdamo aton breeding places. So we will be advocating gid sina no nga to look into sa mga breeding places na sa mga lamok naton. Sa number 8, Bacolod City handa na para mag-host sa Negros Island Region Athletics Association Meet. Sa Marso 1 tubtub 7, ginapaabot nga 1,000 nga mga atleta ang yari sa Negros Island. Palawin ang nga mas ginapabakod nga preparasyon para sa regional sporting event. Ginpatigayon man ang isa ka interagency coordination meeting sa Rizal Elementary School Heritage Building upo na nagkalain-lain nga mga ahensya agud maplastar ang logistics, seguridad, traffic management, bileting, health protocols kag kahandaan sa mga venues. Sunod sa kay Councilor Thady Saison, ang chairman ng Committee on Appropriations and Finance, ginalauman nga magadalas ang dako nga benepisyo ang pag-host sa syudad para sa Niraam 2026. Lakip diri ang pag-uswag sa lokal nga ekonomiya bangod sa pagdagsa sang 1,000 nga mga atleta, coaches kag ilang nga mga pamilya.
Ginpahayag man nga makabulig ini sa pagtibong sa sports development sa kabataan kag pagpauswag sa grassroots sports programs samtang ginapabakod ang reputasyon sa Bacolod bilang isa sa may kapasidad nga mag-host sa nagkalain-lain nga mga regional kag national nga mga programa. No, ari di laban nga universities, ari di laban nga eskwelahan, ari ding pinakadako nga population, so chances are mostly ang nag-represent sang Negros Occidental sang una sa Western Visayas. Sa number 7, isa ka amay patay makatapos makakaon sang snake turtle sa banwa sang Moises Padilla. Ginrespondihan sang rescue team sa Moises Padilla Disaster Risk Reduction and Management Office ang isa ka lalaki sa sitio Canamo, Barangay 6, poblasyon sa Moises Padilla matapos nga nagpinot ang iyang dughan kag nabudlayan sa pagginhawa. Ginpahayag nga sa mga himata nga nagkaon sa snake-necked turtle. Ang lalaki ang naging kilala kay alias Dako, 47 anyos, upod ang iban pagid nga mga pumuluyo. Apang si alias Dako lang ang naglain ng pamatsag. Ginatagan sa supplemental oxygen ang lalaki nga gindala sa Municipal Health Infirmary apang siya ang gulpi lang nadulaan sa pulso. Gintinguan sa mga responder kag staff sang infirmary nga salbaron ang kabuhi sa lalaki apang ginbawian ni sang kabuhi. Masami nga makit-an ang snake-neck turtle o kung isa kasay isang bao sa mga tabang nga tubig. Ang mga ginakaon sini among magagmay nga mga isda, insekto, lago, ulong-ulong, kag paka. Sa number 6, bangkay sang isa ka amay na sapuan sa Canlaon City sa Negros Oriental. Makita sa video ang pagdalagan sang bata nga lalaki sa makita ang bangkay sang iamay sa sitio na Tulong, Barangay Budlasan sa Canlaon City sa Huwebes nga adlaw. Humalin kahapon sang ginapangita ang biktima sa suba. Suno sa mga residente, may igo sang bala ang bangkay sang amay sang siya ang nasapuan. Base sa inisyal nga impormasyon, ginlagas, gintiro kag gintagbong sa suba ang among nga lalaki. Apang tubtub karon, wala pa sang opisyal nga report ng Philippine National Police bangod ila pa gina-verify kung may natabugid man nga shooting incident kung sa diin bangod ang area ang ginatumod nga boundary sang Canlaon City sa Negros Oriental kag banwa sa Castellana naman sa Negros Occidental. As of press time, yara pa sa lugar ang PNP para magusisa. Sa number 5, isa ka truck sang tubo kag motorsiklo nagbungguanay, estudyante patay. Nagbungguanay sa intersection sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway Conbanose sa Barangay Felisa, Bacolod City ang trailer truck nga may karga nga tubo kag ang motorsiklo nga ginamaneho sang isa ka estudyante sang kagabi. Gintinguan nga CPR sa naglabay nga nurse ang rider. Bangod sang impact, nakaangkon sa mga head injuries sa ang 19 anyos ka driver sa motor nga taga Barangay Felisa, rason sang iyang kamatayon. Matapos ang insidente, nagsungka ang 41 anyos ka driver sang truck sa Police Station 10. Sa number 4, Bacolod City Legal Office nakigangot sa PNP Crime o Cybercrime Unit para mausisa ang nagapalaptas sang peke nga mga balita angot sa pagbaha sa Bacolod City. Hugot nga ginamonitor sang City Legal Office ang pagpalaptas sa mga fake news sa social media, ilabi na ang mga patalang impormasyon tuhoy sa pagbaha sa syudad sa Bacolod sang sinigid lamang. Sunod sa kay Attorney Vanessa Incabo, ang spokesperson ng CLO, nakigangot na sila sa PNP Cybercrime Unit agud makilala ang personalidad sa likod sini. Ila man luyag mapatod ang mga legal nga aksyon nga ila mahimo batok sa ila. Ginsiling ni Incabo nga seryoso ang syudad sa pagtapna sa mga nagapalapta kag sayop nga impormasyon nga nagatugas ang kakulba sa publiko. Ginalantaw niya man nga makabig nga cyber libel ang pagtugas ng alarma sa mga pumuluyo bangod sa mga nagagwa nga impormasyon. Sa karon, wala pa mahatag ni Incabo kung ano kadamo ang mga accounts nga ilan na monitor nga responsable sa pagpalaptas ng amo nga mga impormasyon. Subong parayon pang preliminary coordination sa PNP Crime o PNP Cybercrime Unit.
Kung napamatudan nga may paglapa sa layi, ang City Legal Office ang magapanguna sa pag-file sang formal nga kaso batok sa mga papamatudan nga mga persona. Budlay ng may mga gapatalang ng fake news wherein hindi man gidyabaha that time. Wala gidyabaha that time. So, very important na kung ano lang ang i-post sa Facebook, it must be the real event, hindi ang what happened to Bacolod na wala man nabaha, ginhambal nila na nagbaha. Sa number 3, Senator Bam Aquino nakigsapol sa mga alkalde sa Negros Oriental ang unistoryahan na pagpatukod sa mga classrooms. Iyagin patpat ang mangin papel sang LGU sa idalom sang programa nga Classroom Building Acceleration Program kung saan sarang mapaagi sa LGU ang pagpatukod sa mga classrooms. Sa sini nga pamaagi, mas barato kag mas marasig ang pagpaobra. 67.8 billion pesos ang ginpain nga pondo para sa pagpatukod sang 25,000 to 30,000 ka mga hulot klasihan sining nga 2026 suno sa iya. Si Aquino nga Senate Committee Chair on Education nagpatag nga ini ang kabahin sa etika nga ginaduso para amat-amat manubad ang 166,000 kakakulang sa mga classroom sa bilog nga pungsod. Hubanin pa sa nagligad nga tinuig. Sa tuanay, nagamay na ini nga gap kag napapanaog sa 10,000 na lamang ka mga kulang nga classroom sang 2016 to 2017 pero liwat ini nga nagdako. Sa 2025, 99 lamang ka mga classrooms ang tigayon nga natukod sa DPWH suno sa senador. Sa idalom sang liderato ni Secretary Vince Dizon, nagsaad ang DPWH suno sa kay Aquino nga may magapatukod sang 3,000 ka mga classroom sa karon. Inianggikan pa sa ilang 2024 to 2025 nga budget. Suno kay Aquino, sa masunod nga mga semana, ginapaabot ang pag-roll out sang first tranche sang 67.8 billion pesos nga pondo para diri sa mga LGU. Hindi niya pa mapatod kung pilagid ang pondo para sa Negros pero suno sa iya, nalakip ang Negros sa mga ginapabot patukuran sa mga classrooms. Mayors natin sa Negros, naging sila kung pwede ma-prioritize sila sa mga ma-repair of classrooms for this year. Pasok pa sila? Well, yung mga classrooms po na nasira ng kalamidad, may ibang pondo pa po yan, yung Okay. QRF, no? Na kailangan po ma-access ng mga mayors namin. Babantayan po natin na makaabot sa kanila yung pondo. Iba pa yan sa napakalaking pondong nakalaan for new classrooms for 2026. So, we'll make sure po ma-access po yan. So sa 26,000 sa Negros, mga ilang kaya? Hindi ko siya masasabi ngayon, no? Yung DepEd yung mag-divide po niyan. Pero definitely, sa laki po ng target natin, meron po mga classrooms na magagawa dito po sa Negros. Definitely po yan. Thank you, sir. Sa number 2, ginsugura na sang banwas ang inigaran ang pagpanagtag sang emergency cash transfer sa idalom sa Department of Social Service o kun Department of Social Welfare and Development para sa mga pamilya nga naapektuhan sa Bagyo Tino sa nagligad nga tuig. Gisiling ni DSWD NIR Director Arwin Razo nga may 198,984 ka mga apektado nga pamilya sa 4th kag 5th District sa Negros Occidental kag sa Canlaon City sa Negros Oriental nga magabaton. May 18,839 ka severely affected families o kunyad tong may totally damaged nga mga puluyan. Ini sila magabaton sang tig 10,325 pesos. May 180,145 naman ka mga slightly affected families kag sila magabaton naman sang tig 5,369 pesos. Suma total, suno sa kay Razo, masobra sa 1.1 billion pesos ang iga-release nga pondo sa third tranche. Pilot area ang hinigaran kag ini ang mangin basihan nila sa simultaneous naman nga pagpanagtag nga ipatuman sa iban nga mga LGU. Giklaro ni Razo nga balikan pa nila ang nakastilyana bangod may mga wala pa makabaton sang nag-release sila sadto sang tiunsang pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. sa piyak nga bahin. Magabaton man sang ECT ang 1,193 ka mga tourism workers nga naapektuhan sang Bagyo Tino. May separado nga 12.3 million pesos para sa ila. Nakikiusap kami sa mga LGUs, sa mga partners natin na magtulungan kami. Because it's going to be a huge challenge then for DSWD. Okay. So hopefully, we can finish the distribution before the end of the first quarter.
Okay. Yun yung aming target dyan. Sunod-sunod naman siya, and then we'll strategize to have it simultaneously. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka sinkhole ang report sa may sitio Bairan, Barangay General Luna sa Banwasang Tuboso, kainasang aga. Sunod sa kay Engineer Hospicio Carbajosa Jr., ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa Tuboso, alas 7 kainasang aga sang natutalupangdan sa mga pumuluyo ang pag-usmod sang duta nga sakop na sa nabukid nga bahin. Nakit-an nila nga nagalitikman sa duta. Sunod sa kay Carbajosa, sa report sang ilang personnel, 30 meters ang radius sang abo nga paglitik. Pabilog ang pag-usmod sang duta. Ang diameter sini, mga 60 meters suno sa iya. Ang kadalumon sa ginusmod, nag-average sa 1.5 meters. Dugang pa ni Carbajosa, wala sa may nagalabay sa area pero nag-abiso na sila sa barangay nga mag-andam sa amo nga lugar. Ang nag-usmod nga bahin, kilid sang bukid kag malapit sa Hacienda Road. Mga 500 meters naman ang kalayuon sini sa National Highway. Mga 450 meters naman ang kalayuon sini gikan sa Calatrava-Tuboso fault line. Ginreport na nila ini sa Office of the Civil Defense NIR kag sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sunod kay Carbajosa, may mga limestone sa palibot sa amo nga area gani mahimo nga isa ini ka sinkhole. October 2025 sa may nagluntad nga linog sa Tuboso suno sa kay Carbajosa. Nag-send up sa situational report, ma'am. Noted na to sa province of Negros Occidental kag sa Office of the Civil Defense in IR. Then I talked with the personnel from OCD in IR. Naghatag na co-coordinate sa ila para ma-report pa nila sa MGP. Kapalibot siya sa isa ka-area posible. Kaya nga area, ma'am, ang siya Barangay General Luna, characteristic duta na to diha is more on limestone. Kag sa good vibes, mga Masskara dancers sa Barangay Tangub sa Bacolod City mag-perform sa Hong Kong next week para sa Chinese New Year Parade. Liwat nga naimbitahan ang Masskara Festival dancers sa Bacolod para mag-perform sa Chim Sha Chu sa Pebrero 17 kag ini ang ikaduha nga tion nga naimbitahan ang Masskara dancers sa syudad suno sa Hong Kong Tourism Board. Sa sining tuig, ang Masskara dancers sa Barangay Tangub amo ang mag-represent sa Bacolod City bangod sila ang 2025 champion sa Arena and Street Dancing Competition. Sa Pebrero 15, mabiya na ang grupo sa Bacolod City. Ang iban nga mga international performers magagikan pa sa France, sa China, Canada, Australia kag Italy. Sini nga Year of the Red Horse, Best Fortune World Party ang tema sang Night Parade. Ang Pilipinas ang isa sa mga key tourism markets sang Hong Kong kag sang 2024. Masobra sa 1 milyon ka mga Pilipino ang nagbisita sa pungsod suno sa Hong Kong Tourism Board. Ang New Year's Parade ang isa man sa mga ginadagsa sang mga turista sa kada tuig. Congratulations sa aton nga mga Masskara dancers. Next week sa mga aton nga mga viewers no nga taga Hong Kong ara dira maga-perform mga aton nga mga Masskara dancers sa Barangay Tangub. Shout out ana sa aton live viewers subong hapon si Ma'am Jocelyn Lucero. Mayong hapon Digicast team. Welcome sa HK. Welcome sa Hong Kong. Kuno mga Masskara dancers si Ma'am Jocelyn ari gini sa Hong Kong. Papanyagahay sila bala ma'am. Si George Pineda Gaspe, mayong hapon, Digicast Negros watching live, Barangay Tangub, subong while duty sa Tinapay Express. Wala kita da. Si Elvin Ortilio Sr., paano malantaw sa TV sa Bacolod, ma'am? Ma'am, sir, YouTube. YouTube na lang. Sa TV mo ng YouTube. Jubi Ayap, Janala, pleasant afternoon, Choy Ruming, Subaldo and Digicast Negros watching live from Baguio City. Si RM Lapore, may gabi, Ruming, halin diri sa imo viewers sa New Zealand from Julius RM and Purper. Sir, salamat gid si Julius RM and Purper. Si, dali lang gid, may ari ko din ang nakitaan pa. Kag si Leonard, si Scar Untal, mayong hapon sa tanan-tanan kuno. Kagamoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.